Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:08. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, Pebrero 12, tuig 2021. Happy New Year sa aton sining mga Chinese community, mga Filipino-Chinese. Diriya sa aton sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Liwat kitang magadulong sa inyo. Sampila ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita tubtob kita sa taknang alas 9:15 karon nga aga. Mga isa ka oras no nga pagpangalagad diri sa Aksyon Hotline. Gina-welcome taman ang aton sining nga magka-aksyon nga naga-monitor na via Facebook Live kag subong man YouTube inapagi sa online naton nga presentation. Kag mga ka-aksyon ta nga naga-monitor na via on-air. Naga-monitor sila mga transistor radio sa ila sining nga mga monitor sa salakyan halong sa pagmaniho. Aksyon art Tayhopon checking in diri sa aton sining Friday presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline nanong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 going WRD for best public affairs program for radio. Of course, the ining celebration supposedly Bacolod Jat Festival, damo kon tani mga activities nga ginahimo diri sa Bacolod City sa pilanag ka mga tinuig scenes nga ginsugdan apang bangod sa nagapadayon nga threat sa ginatawag nga COVID-19. Initanan ang ginpaiway kag mismo ang lokal nga panguluhan sa Bacolod nagdesisyon ti ano mo abi kay amuning sitwasyon ta, hindi malang Bacolod City kag hindi malang festival katulad sa Bacolod Jat ang suspendido subong mo. Ano pagid abi ang lainan sa buotas sina no alangan tagid pilito ning sitwasyon nga subong tama gihapon ka delikado no. Can you imagine nagligad nga adlaw 0 case ang Bacolod pero kahapon ang report kag ang record gikan sa Department of Health balik kita ho sa anom ka mga cases, at least single digit gihapon. Now, karon nga adlaw, check karon taman ang pilag ka update kag development kay kon selebrasyon naman sang Valentine's Day, dalawang tulog na lang kung sa Tagalog pa ang siyudad sa Bacolod ahead of the celebration by mga ginpatigayon iya no nga mga inspection especially sa mga hotel, sa mga motel, agud i-check ang ila preparasyon na ginahimo kon parte sa pagtuman no sang health protocol. Importante ini sa gihapon anuman nga celebration kinahanglan hindi kita magkalipat sang health and safety protocol. And speaking of the implementation sang health protocol, tidiri syudad sa Bacolod purti damo ordinansa today. No, damo sa mga ordinansa halin sa face mask,
pakadto sa face shield, sa social distancing. Ma-check kita karon sa grupo ni Mr. Wilfredo Taba Julingo kung kumusta ang ila sining operation. Okay, subong actually hindi lang niya ang task force disiplina ang nag-operate batok sa mga violators, even the PNP, the traffic enforcers, nagabulig subong daw sa pagpatuman sining ordinansa. Amo nang halungan niyo kay kumadakpan ka, may multa nga 200 pesos para sa taga Bacolod kag 300 pesos para sa mga pangayaw. Ang sektor sang transportation nagpadala naman sang communication sa talatapan ni Councilor Dindo Ramos angot ini sa luyag ipatuman sa Department of Transportation ang ginatawag nga Motor Vehicle Inspection System. Amo niyang sistema nga instead trabahoon sang departamento sang gobyerno gintugyan sa pribado nga sektor. Tiamon ang kabudlayan, ano abi karon ang imo-himuon da. No, basi kon ining pagpatuman hindi man mangin istrikto. Kay tani gobyerno na lang ni ma-check bala. No? Nagbakal sila halimbawa sa ngila sining nga mga gadget dira o kon equipments dira para nga at least isahay na lang ang pag-inspect sa salakyan. Titugyan mo pa sa private. When you talk about private, siyempre bawion man na nila. Negosyo niya mo. Sa ulihit, hindi na sila magganansya. Pero na anong pag-akto diri sa talatapan niya ni Councilor Dindo Ramos, ang balita sa nasyonal, nga kuno nagpasugot man panubuan man sining mga mag-auyat nga private sector ang pagpanukot para sa motor vehicle inspection system. For me, hindi man gani nga maayong balita na bisan may adjustment pa. Importante, guro, sa tiempo nga muning ari kita sa pandemic, mas labing maayo nga ipaiway ta na lang ni or hindi na lang ni pag-ipatuman. Ay, kanugon sina nga pwede ka malang kung why kagin man personnel da, why kagin man equipments, kundi kumplituhon anay inasang Department of Transportation, pangitaan nila na pundo, agad makabakal equipments, kag sa ulihi, mayo na kay ang liability, aragin mismo sa taga LTO for example, nga sila niyang dapat ma-check sa mga salakyan. May ara 90 ka mga contact tracers nga gin-assign diri sa syudad sa Bacolod from DILG. Since nga portiman subong may ara pa sang nauna nga mga contact tracers, at least may i-utilize ang syudad gamiton sang Emergency Operations Center. Now, ining 19 hindi gina-assign subong. Pag-intindi ko may ara iban sa contact tracing, ara dira sa pag-educate, pag-check kung sinong commercial establishment nga wala nagasunod sa sining implementasyon sang backtrack bla. No, kay damo gyapon mga pasaway mo. Sa kadamo sa mga applicants kag mga na-approve nga business sector ayawer kalabanan o damo diri sila yung ay nagasunod. Ti mangin model ang city kay gusto sa syudad nga bilang nagapatuman sini nga kasuguan sang contact tracing system, ti sa merkado umpisahan na sini nga mga inadlaw, no? Atensyon kamo da kay tiyo ginatagan na to cellphone ang mga merkado nga dalagko, mga major markets katulad sang Libertad, Burgos kag Central Market. Ti mayara na to cellphone, no? Nga gin turnover sa mga market supervisor nga sila ning magapatuman para nga at least ang contact tracing system sang city sa mga merkado mangin istrikto. Kag sino man magkadto sa merkado da at least magasulod ang information sa database sa Bacolod. Ikapon siling Dr. Chris Rungon at least mangin model kita ya kang ibandri daway nila ginasapak, daway nila ginaseryoso abi.
Kag-update man karon sa operation ng Task Force Disiplina kay Mr. Wilfredo Taba Julingo, ang Action Officer. I-check ko man bi karon ano man ang registration sang barangay para sa COVID vaccination program. Nagumpisa na, pwede ka na makaparegister sa willing magpa-vaccine. Kung in kaso mag-abot man ang mga or ang supply kag ang vaccine nga gamiton, ang bakuna, no gina-expect by July inimabot. Kagabi sa Aksyon firing line po po, balita tanan barangay Tangob, no? Barangay Tangob nga nag-starring na naman ni Wat ati mansig depensa, depende ini at the end of the day kay kumo may mga reklamo naman ti dito na sabton sa proper forum kag venue kag dito sila iya depensa. Alas 8:19 na, pwede ka mo magpadala sa inyong mga mensahe sa comment section sa Facebook Live, kag subong man dira sa YouTube. Agod nga babasaan naton ina dugay-dugay, diri sa aton sini nga pagpangalagan. Online sa hotline. Pero unahon ko lang this time, the City Administrator and Executive Director sang Emergency Operations Center. Joining us over the phone is Ma'am M. Ang. Ma'am, how are you? Good morning. Yes, thank you so much. Now, kahapon kita ko nag-turnover ka cellphone, paagi sa EOC, the rest of the members sa mga market supervisor. I understand, ina part gamiton, no? Siling ni Dr. Chris Urungon kapon niya gamiton sa backtrack tracing or backtrack scanning sa mga markets. Ma'am, saan ang target na ton diri? May instruction kung saan ogin umpisa na? Okay. Sige na kita implementation sa aton backtrack. Okay. Okay. Yes. Pero ang sa market, Ang ato yung mga merkado, sa mga ginakatuan din sa mga tao, everyday na ako ginatao, okay. na fully implement naman ang backtrack system. Okay, so after nga nabaton nila to gaalaom kita nga within today gamiton na to nilang tagsa ka cellphone sa mga entrance dira sa mga markets. Sugod sa kahapon din na siguro na nato ito pa implement ang mga entrance sa. Okay. Yes, so at least may personnel malang may utilize no sa kada market, depende na sa market supervisor. Aha. Ma'am, speaking of backtrack, ang compliance, the last time na interview ikaw, may ginmuno kang may isa ka BPO company nga daw katig-agid lang nga daw hindi kini magsunod, pero anong update sad to kay siling mo gani kundi pag ni sila ay magsunod ya daw ingadlan mo to ang ila kompanya to? Okay. Okay.
Mm. Mhm. May ginmono si Doc Kasrongon kapon sila nga may isa man gani ka private hospital di nga namon ito namon na why man ga sunod sining backtrack system na inform na naton ang management sining private hospital. Yes, yes. We have actually informed all of them. Like I said, continuous yung atong monitoring sa Mm. mga dalag po nga establishment. Nga inauna sa mga dalag po action art because nagadamo ang tao. Okay. Damo kinakatuwa. Mhm. Ang wala ga sunod. Mm. Mm. Sus. Ay. Mm. Okay. Galing kiti in fairness to them, basi balak kun ara man niya sa mga nagauyat sang cellphone nga may application nga tamaran maghala ka scan bla. Actually, ang rason kalabanan action art kay mabal sila nga kanyari mga contact tracing application na ginagamit. Kaya kinabalo naman sa damo-damo. Okay. Mhm. Okay. Access, correct. Aha. Aha. Yes. Mhm. Amo man ang ginagamit nila. Yes, kaya Mhm. sila compliant na sila. Mm. Kaya gina-solution nila sila. Yes. In the case of that hospital, ako nga na may ara kung sila contact tracing application na ginagamit. So, Mhm. sige talaga ako, continuous lagi ako ng aton education campaign. Okay. Patient day, ano ang value sila sa aton. Kaya hindi nakita sagit nga, isa na siya sa mga factors, action art na nagdasig ang aton contact tracing at the same time nakahuli Mhm. sa aton nga. Aha, aha. So hopefully Mm. Grabe tuod no? Oo. Mhm. Hindi lang kita gyapon na ano ginato na control ginato ang number of cases. Okay. So, kung sige yun, talang ni kagabuloligyan sa nitanan, Mm. there is a big possibility nga we can beat this pandemic. Yes, yes. Linaw nga may ara na kita Mm. vaccine. Yes. So anyway, tiyang vaccine na galing way para mabalaan gid kon bala by July maabot gina mo. Actually, may maabot may next month
Next month? Sa national government. national government. Okay. Oo. So may allocation makita from the national government. Mm, For sure, yes, for sure between now and next month, may ara na din mo. okay. May ara na din yan. May Aha. ara din yan tawag sini ng vaccines nga maabot sa aton. So, amo na siya, ma'am, oo. Ang una nga maabot sa Aksyon are ining iya sa national government. Okay. Nga tagan makita nila allocation. Amo ni siyang AstraZeneca. Ang una maabot, ma'am M, nautod ang linya niya, alas 8:29 na, may ara kita commercial toy, why not? Why not? Ati okay lang, kay i-check na ton si Ma'am M ang, no? Kay kundi nagligad to, ga-expect ko yan kasi lingkod, July ni maabot ang AstraZeneca ni mo. Sa national, within this month may maabot. Ma'am, sorry na utod ang linya naton. You were saying kay na may maabot the sini, no? Within the between February and March. Siling ko amo ning AstraZeneca ang maabot, Ma'am M. Okay, okay. Mhm. Okay. Aha. Mhm. Yes, and because of this development, I presume, no, and ako nagapating, at least dapat sugdan na ni gali ang registration sa barangay to determine sino ang una naton bakunahan in case nga ang allocation sa Bacolod magabot na. Yes, definitely. In fact, nasugod na. Nakasugod na kami Action Art sa registration process. Okay. Yan, kita nasugod sa registration actually. Mhm. Kasi of course, medyo mahinay ang pagsugod yan yung primero kay ang mga tao no may hesitancy pa. Okay, okay. So, pero subong sa barangay, ma'am, nakahatag na sa imo ang Liga ng mga Barangay President. Amo na ni, ang every barangay, pila na ka-percentage, at least, ang nagpa-register? Yeah, ongoing sila subong. Okay. Nila na paipurong ang registration. Aha. Anyway, ang priority sa pagmalang sa first batch ni Action Art Mm. are healthcare frontliners. I see. Sa mga clinics, sa mga, may mga direct contact sa mga possible COVID patients, Aha. ang mga high risk na Mm. Aha. Okay. Mhm. Okay. Aha. Mm. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Okay. Aha. Okay. Kag ang ini nga daan ng AstraZeneca na base ni siya sa ano gani nga nasyon ni siya kwaon? UK na amakon mo ang travel na sinapakadto pa di? Aha, aha.
Now, kabay pa, no, nga tiyang allocation diri, siguro earlier na mapadalaman information ang national para at least ang preparation naton, ang pag-set up sa kundi intani butang ni makuna, kay kung mag-abot siya, can you imagine, no, sunod nga sinimana ni, wagtang naman ang bulan sa Pebrero, 2 weeks time sobran lang nabilin mo. Ti ang mga vaccination nga butangan nato ang aton nga vaccination centers okay na, ang problema ni ang storage facilities naton. Yes, isa na sa ako ang concern, Aksyon, that's why nag-meeting ang POVA Council. Okay. Lima naman kami sa oras Sus. sa Zoom para lang sa discussion. Aton nga storage, muna ang storage, logistics, at ang aton nga vaccination workforce. Okay. Ang aton nga, imaginable ako sila, kita pa vaccination centers. Aha. Ang number of vaccinators naton, ang staff, health workers, kinanglanon para mag-man sa aton mga vaccination centers. Plus, of course, kinanglan sa training ng aton vaccinators. Kada preparation sa mga logistics sa kinanglan, hindi pala na vaccine ang aton kinanglanon. Okay. Ah. Okay. So, what naman, may continuation pa ni, no, tapuson, gini siguro within sining weekend. Well, ang preparation niya ongoing. And by the way, Okay. submit na kita sa aton vaccination plan sa DOH. Ako mismo nag-hand-in sa aton nga vaccination plan because that is a prerequisite Okay. for an LGU can be given. Okay, okay. So, more... Okay, okay. Pero tiway pagaling, ma'am, advisory from the national government kung pila ang allocation ihatag sa Bacolod. Okay. Aha. Aha. Okay. I see. So, importante gigalini dapat may ngagaw gid as early as possible ang listahan, no? Pero ti sa barangay guro, secondary kiti ang ginmuno mo kaina, ang mga medical workers gid mo. Okay. Pero mas mayo nga bisan sa barangay may malista na nga daan nga mapasa to kay basi pablang i-grant nila kag iban nga mga LGU so ay listahan
Kundi at least may maka-avail na sa mga barangay. Mhm. Mm. Mm. Okay, okay. Mhm, mhm, mhm. Okay, okay, okay. So anyway, good luck no kabay patani nga madasig ni nga within sa nabilin nga 18, I mean pulo na lang gali kadlaw kon isipon 16 kadlaw nga nabilin sa month of February kabay pa damo-damo ang makaparegister nga masubmit naton sa DOH by February. Ano man March asa no gani ang deadline? 15 na? February 15th, Oy, Lunes. for the first priority, yes. Oh. So dapat gali rami-ramihon tagini dasigon tagini subong. Well, actually, nakasubmit na kami action art. Okay. Nakasubmit na kami sa data, pero ano to gani, ang kambal mo, even among our healthcare workers, hindi pa substantial ang nag-express ang intent nila to avail of the vaccine. Ay sus. Ako na Mhm. mga concern ko kung syempre kung depende na sa ato nga survey form na Mhm. Correct eh. Oo. Gani man. So mga city officials tawa ini una butang sa mga listahan? I see. So medical workers anay una. More or less, pila ang target ta sining una basi makatag kita iyan more or less rough estimate. Mm. Mm. 10,000, no? Alas 8:41 na. Aksyon Hotline. Ay, February 15 na gali niyo. I-submit to dapat ang listahan. Mapalista ka, Aksyon Elri. Kaya balon ko si Imang. Aksyon Elri. Ti ano ka? Ma'am, sorry, ginauton ang ninya na ton. You were saying kay na. Okay, okay. Mm. Okay. Aha. Correct, correct. Aha. Mm. Gani? Mhm. Aha. Okay, okay. Sige. So anyway, ma-update lang ko na karon na kay Councilor Novero sa vaccination centers naton, ang mga facilities ang gamiton ta hopefully may ngagaw naman na ang city na iya ma-purchase no kag ang butangan I mean sa mga equipments kag sining storage. Mm, LGU, yan. okay. Kita na rin mo sa mga preparation. That's why ang Mhm. bago na daw.
Ah. Okay. Aha. Mm-hmm. Delivery. Okay, okay. I see. I see. Wow, kabay pa, no? Aha. Aha, aha, aha. Ma'am, by the way, kundi ang DILG, I understand, masif lang ko very quickly. Daw may ginpadala sa aton, do hindi ko magsala, 90 ka mga contact tracers. Yes, 90 contact tracers ang ginhatak sa ato ng DILG. Actually, in-extend na din sila. Okay, okay. Kung sila gyapon ang aton contact tracers from Magigan, Oho. provide sa aton sa DILG. Okay. So, in-renew sila, Mm-mm. may na-assign sa aton sa buong 90. Pero since buong ang aton na cases, Aha. ang iba din sila will be assigned sa vaccination, ang iba i-assign sa vaccination registration, kag information campaign, ang iba na-assign sa monitoring. Okay, okay, okay. Sige, so anyway, thank you gid Ma'am M for the update kag February 14 amo ni siyang daw special nga adlaw ni pero hindi kita gyapon batag kumpiyansa because of the Valentine's Day celebration. Okay naman, all set ng tanan no ang aton nga mga monitoring kag advisory ginahimo no sa publiko especially sining adlaw sang tagipusoon. Yes, so all set na kita and ongoing lang ang continuous lang ang aton yapon nga mga preparations. Okay. Aton nga mga nagakalain sa mga committees are on it. Of course, Aha. Aha. Sige. On that note, Ma'am M, salamat gid sa time unless nga may ara ka pa mensahe para sa mga taga Bacolod City. you're welcome. Aksyon R, kinanglan din na mo ng pulit ninyo. Mm-mm. Pagiyata for the registration, Aksyon R. Okay? Mapalakuan sa sa atong mga pumuluyo sa atong listeners, sa imo na ang mga listeners, ng mga fans mo na, Mm-hmm. kung ano ka-importante ang Okay. Aha. Salamat gid Ma'am, God bless. Aksyon Hotline. Di siya palaboton ng February 15, amo ni siyang deadline. No, sa first batch kay February 20, gina-expect na may mga delivery dito sa national. Tikong target sa city is 10,000 ka vaccine or vial ini o doses o 10,000 nga mga beneficiaryo. Tiyan mo na siya ang i-deliver di nga i-allocate sa national government. Tigaling ang problema siya ng question, malabot na ng 10,000 nga aton ginatarget kung mismo ang mga medical frontliners hindi kaya karon magpirma isang kwan balak, isang registration nga mapabakuna kung hindi kaya malakip sa pagbakuna. Oh, the mission diri kag dapat iniguro challenge man ni sa taga city government kung paano nila mag-convince, kung paano nila nga ining mga medical workers sa mga hospital no mapalista, maparegister gid agon nga maka-avail sang una nga batch sining ipadala diri i-provide sa national government nan amo nang balantayan ta sa barangay karon i-update talaga kay Councilor Lady Glace Gonzales sa udto kung at least more or less pila nang nagaparegister sa ilada no sa kada barangay sa sining COVID-19 vaccination program registration. Kaya long gina no sa aton sining nga magkakso na kung sinong willing dara na sa Tagsanyok barangay pwede ka mag-fill up da kung gusto nyo. Basi pa man lang kamo ang pagka-avail sining una nga batch sang vaccine. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Son Radio, Philippine Standard Time, alas 9:03. Aksyon Hotline. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning galias sa kay security guard Jory Lasanas. Sino siya yado? Jory Lasanas, SG Fiatche, si SG Rusty, si SG Abraham kag sila Mark nga gapamati subong, no? SG Mark sa area Santa Lutog, Morsia. Chicken oro plant sila kuno ga monitor da. Thank you man. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Ang mga mensahe ari pagidwa imanan tani, pero si Ma'am Nelda Siguan siga monitor man kinalon sagay sa Tokyo, Japan. Indubudlayan sa kuno bati isang tingog ni City Adm ang ay gali ka. Attorney Lorenzo Alminaza, good morning attorney. Di ko bation si Councilor M ang kay na ay ano tabo o si Sir si Juan Galeo, si paring Henry Suson, Ophelia Galero RC, good morning. Watching man siya, no? Si Chito Itabag, uy nung binggot may nga gana, kumusta? Araman si nabasa ko na ni kinalon sa kay Dugaya. Si Armando Saison Guevara Jr., good morning man. Silingya Liog Tamyaw Saison Ganuyo Guevara para on Stories Family. Monitor kami sa Quezon City. Alas 9:06 daw ginaunos lang aton sinitiyempuaw. Online sa hotline. Yari sa aton nga linya, Councilor Dindo Ramos, kay nagpadala sulat ng informal ang mga transport organization sa iya. Party ini bala sa MVIS. Ambot ko na niyang masarang mahimosang committee ang ginauyatan niya sa Committee on Transportation. Sa Manila, to kuno mapasugot naman ang mga mag-auyat ka mga negosyo siniya. Actually, negosyong ko siniina, no? Abi nga private sector mauyat, tapos di sila yung magganansya. Councilor, good morning. Action Art, may agasin mo na sa talan na tagpanmati sa imo programa. May agasin nyo tanan.
Sir, after nga nabaton mo ang formal communication from the transport sector, party sa motor vehicle inspection system ni, I don't know kung maiban pag sila nga isyong gin-raise, sir, anong sir nga mahimo sa aton committee? Actually, not, no, ang ina siya nga concern yan sa aton, yung mga local transport leaders, no national in scope wala. Okay. Kahit itungod niya, hindi lang niya sa makulod nga problema. Correct. Problema sa bilog ng mga mga drivers naton or operators naton kag mga vehicle owners sa bilog nga Republika sa Pilipinas, no? Okay. In fact, I was able to read sa newspaper gani nga si Senator Po doon nag-conduct na sang Senate hearing regarding silang issue man gani Aksyon Art. Kahit di ko na taon naton nga ihatag naton sa private nga establishment ang mag-inspection sa vehicle, no? Kung wala fit na siya, roadworthy na siya para magaan sang or ma-renew ang siya restro nila Aksyon Art, no? Kag inawala ng directive lang sa aton nga LTRP ng LTO. Okay. So, ang nakita ko hindi pa rin siya law ganin mo dapat na i-stop na siya kay kung ang taon natin wala ang presumption na kung may salakyan ka fit na siya for renewal. So kung gusto sa LTO or i-check kung roadworthy siya before siya i-renew ang iyang registro, dapat sila tanim inspection ang ilan ng staff. Correct. Sila hindi kayo i-delegate mo sa isa ka private establishment. Ang pinaka-worst, pabayron mo yung aton yung mga registered owners sa salakyan. Pag ikadwa tani, siling ko, butaan mo kung ang life wala sa isa ka salakyan. For example, kung more than 7 years siya, i-subject mo sa inspection. Kasi kung bago pa lang siya, mga 5 years old pa lang ang salakyan, di automatic naman na ang roadworthy na siya. Kasi ang depreciation sa salakyan, hindi iba na muna kadasig mula ng Aksyon Art. Pero makanda kita sa public hearing, nung ginapapangitaan ko pa sa staff ko to, okay, available nga slot sa session hall para nga mapabatian naman ang sides ng LTO. Kag maka-file kami sa proper resolution, address natin sa Department of Transportation. Aksyon Art. Okay, mas nami, di nga mabalaan nila to nga at least ng taga-Bacolod din, transport sector, and of course, ang pila pagid ka affected nga mga private owners ng salakyan, may ara ya pag kontra o pagpamatok sa sining hindi maganilay kundi daw order linga sa Department of Transportation. Eksakto siya, Aksyon Art, no? Kag ang nakita ko gani during the public hearing dito sa Senado, ang ina-issue nila, malamang corruption na di nakakatabo between sa Department of Transportation. Ang ini the 123, wala kang mga establishments na nag-operate sa mga detention DOTR, no? So sa ako na ipagkita, ang issue hindi lang corruption, ang issue wala may legal mandate pala ang DOTR. Okay. Ang compel sa isa ka registered owner na i-undergo sang inspection sa isa ka establishment kag magbayad sila sa isa ka fee, no? Sa akin pa nakita wala ng Aksyon Art to masili na itong galing deprivation of property on the part of the DOTR sa aton yung mga registered owner without due process of law. Kasi di o yung naging tumatian mo, hindi na siya layi. Unlike yung sa layi ng Aksyon Art na may public hearing, ginagaan ka mo opportunity to be heard, ma-express ka mo sa sentiments nyo kung hindi ka mo. Diriya kung amir ng department order, okay, na talo pag wala nga sa opportunity nga maka-explain mo na nga ito yung mga pumuluyo. Pag, for example, bilang 300 or 500 na siyang ang fee sinada. Pero, hindi deprive mo siya sa property without due process of law. Kasi pabayad mo siya. correct, Prior to the renewal sa ilang registro. aha. Te ang lain pa sining kiti amo na bala ko kay siya pagbalay gani sining car seat load way man tay nalungong siya sa primero kay duway manigid sang lapnagon nga information drive lang nga may amo ni nga ginabalay ang mga congressmen tay gut tambalan gani natapos ni iya. Pag subugan nito hindi naman gani sa ato presidente pag-implementar wala ng Aksyon Art. So ang isa ni mga pero sa tiyan mo na may question nga nila layi na gina, no?
Layo na ginaya gani. Nag-undergo na yan sang public hearing gani, although nga hindi lang yun na balaan sa atong mga pamuluyo, ang gulpi lang niya, implementar na kailangan na gali. How much more isa ka department order nga nag-require sa imo nga magbayad ka sa a certain amount sa isa ka bagay nga dapat ang ano siya ng imo siya diretso yan nga mali yung ano mo sa ang imo sa lakyan ini ng registration fee, regulatory fee na siya di okay na siya ini siya ang pagpa-inspeksyon niya sa isa ka sa lakyan kag ipaagi sa isa ka private establishment sa ako niya professional bila action art ay sa akong pagpati that is already included in the mandate sa LTO. Before ka magparehistro, ilang taon manay kung roadworthy na sa lakyan. Kung sumamasyagan yung nang wala ka mo sa enough manpower, mag-hire ka mo, hindi ka sila magpakapos pag i-refer sa accredited ang emission testing niya action art nang okay ni siya kay tinis kan nga nag-require bisang emission testing prior to the renewal sa registration. Pero ini siya mo sa Clean Air Act pala. Ara na siya. Okay. Ini siya ang pagka-inspection mo sa roadworthy ang isa kasalakyan. That is already included in the mandate sa LTO. Pag dapat i-perform na nila prior to the renewal sa ilang registration sa mga vehicle owners. So anyway, pero more or less kung matapos kiman ang imo natalana nga himuon nga public hearing, so ano ang mga posible nga tikang himuon diri councilor? Ang ako niya nakita makapasar kita sa isa ka resolution abi sa sang ang panunsod nga requesting the office of the president the Department of Transportation through the office of the president to defer or not to implement the yung motor vehicle inspection ni siya kay it would be in violation of the right of the registered owner ng action art kay they were not informed, they were required to pay a certain amount for the renewal when the law does not even require that. Man ko mga angkor kasi hindi ko pa-preempt man ang decision sa samudang panunsod, but maybe that would be my recommendation after the public hearing. Okay. Sige, wala to na muna. Councilor, salamat gid sa time maginatag karon nga aga. Good day sa imo kagalong. Mayong aga man si Aksyon Art. Salamat. Ayos si Councilor Dindo Ramos sumaschedule sa meeting o kung public hearing pamatian ni ang transport or kag iban pagin nga sector nga affected kay ding kakita imo ya. Okay man lang na tani kay ang main purpose ang objective ako lang taon mo daw okay man tani mo man i-make sure nga ang masalakyan ang worthiness ni maayo kon nagadalagan sa dalan kay antes marinyong imo registration at least na check ang tanan nga mga parts ng salakyan mo okay man lang na why gina problema galing kinablang gulpiada lang niya nga implement another kagastuhanan nga sa amon mismo nga tiyempo nga ari kita sa ilalom sang pandemic nagapinagusto na sila iya tani kulo konsulta man sila pag may time sa mga pumuluyo o kon sa mga kwani sektor nga apektado sini parang kay ti amo na bala kung kaisa bisan sa pagpasar gani isang layi damo mga layi gani nga gina-question kag daw hindi mabaton siyang tao. Tigaling anong tanang kay layinan na. Kay mag-drawing sila mag-imo sila sa ila drawing board to sa mga plano. Kung kay isa, balo ang publiko. Kung sino itong ina-imbitar nila sa public hearing to, kay balo kon ang nagkalapasan ina. Katura. Ang gina-example ko ni Permi, inablang 15 kilometers from the shoreline nga pagpanagat. Yung kakita imo yung ang ibang mga isla di pila lang ka kilometrong distansya, kuha naman, piyak naman ng isla, tiubrahan mo imo, yung pwede ka pang isda, ang mga local fisher folks, o kung mga mangingisda, 15 kilometers away from the shoreline, tinig ka na karon pwede ka pang isda dito sa islas piyak na, nga dakpon ka man to kay ang layi, nagasiling nga kinanglan, halin sa kilid, sing imo baybay mo, na lanto habla. Hotline. Kung kaisa, kulang gid. Dapat magpasar sila sa mga kasuguan katulad sini.
inang tunaan gibla kagang public consultation, public hearing nga mo nang importante para nga at least ang tanan nga sektor mabatian mo. Kay basta gani once may gareklamo, meaning hindi sila konforme. Bisan di ka konforme, do pa rin pagkaon na, no? Lutuan ka dira, dason ihungit na si imo, bisan di ka sauya, sigihon mo. Aksyon Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio.
Hotline. Way nagikot tiyempo, hindi ko malabutan maminsahe karon dalang palihog sa Aksyon BBB program. Ante sila magtakop, ang akon lang ni Minders tanan, Dr. Al. Sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamo na sa aton mga kasimanwa ang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon